Isa ka pamilya na aksidente sa Pototan, Iloilo. 82 anyos nga lola patay, 3 pa pilason. Paglaway isang salakyan antes ang aksidente, nahuli kam. Yaring balita. Sa sining nga CCTV video, makita nga matawhay pangdalan. Matapos ang pinakasegundos, makita ang paglabay sang itong nga salakyan. Mation-tion, may nabatian na nga mabasko nga lagabok. Naaksidente na gali ang among salakyan. Sa video naman niya kuha sa motorista nga naglabay sa lugar, makita ang isa kasakay sa likod sang driver seat nga wala nagahulag. Wasak man ang atubang ang person sang salakyan. Ang aksidente ang natabo sa barangay Kahagik, Hikan, Pototan, Iloilo, last 9:26 kahapon sa kaga. Nakibot gid kami mo, tinagwa kami dayon, kay ginantaw namon. Ti pagwa namon, nabigani namon ang driver na ano man mo, nadamay man. Gin pamangkot ni mister kung may upod siya. Wala siya kasabat kay siguro ginanervyos bala siya. Ginpangdala mga ini sa Iloilo Provincial Hospital. Apang gindeklarar nga dead on arrival ang 82 anyos nga si Jimena Cruz Trinidad, lola sang driver. Menor nga pilas ang naangkon sang 28 anyos nga driver sang SUV nga si Ian Valdivia. Kag utod sini nga si Erica Kirsten, 26 anyos, nga yara sa passenger seat. Parayon pa nga ginabulong sa ospital ang Iloilo nga si Carmela, 52 anyos. Residente sa Makato Aklan ang pamilya. Sa investigasyon sa kapulisan, halin sa Aklan padulong ang mga ini sa syudad sang Iloilo sang napuyungan ng driver kag nakabunggo sa poste. Nadulaan sang kontrol ang sarakyan kag base sa aton nga pamangkot sa aton investigador, nakapiyong kuno ang driver. Initially sir, siling sang naghalin sila dito sa Aklan mga 3 AM. Suno sa mga residente, madamo na sa mga natabo nga aksidente sa lugar. Gani pahanumdom sang kapulisan. Na dapat kondisyon sila, defensive driving, kag naka-prepare sila sa pag-drive. Especially kung long ride ang ilang nga katuan. Continue lang i-check permi ang especially ang blow baggage. Upod kay Cirilo Renduque, Kim Salinas, 1 Western Visayas.